team. Sa ato nga panguna nga mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, Bacolod na lakip sa ginrekomendar nga ipaidalom sa MECQ. Task Force Disiplina madamo sa gyapon na dakpan nga mga nagalapas sa health protocol. Sa mga balita nasyonal, mga senador gusto pa imbestigahan ang paglapta sa troll farms. Pagpapili Vice Presidente ni Presidente Duterte pamahog lamang sa kontra. Maayong aga Bacolod, maayong aga Bilugabahin sa Western Visayas. Karon nga adlaw Miyerkules, Hulyo 14, 2021. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Cabato. Kag-Action Boy Duran. Ang aton mga balita lokal, pagkatapos lamang sini. Yes, good morning na mga ka-action. Good morning, Action Doors. Good morning, Action Boy! Kag sa aton mga ka-action, happy Wednesday! Happy Wednesday. Karon nga adlaw gali Wednesday na tanong. Yes! Payan ko malipat ba? O, sige lang. Hindi gid malipat, Hindi Action ko Boy. malipat. Malipat lang ta sa Tuesday, hindi lang Wednesday. Yes. Kaya Tuesday nakaligad na mo, no? Daso naman yung Tuesday doon dumunta. Yes. Okay? Sige. Good morning sa nagaupod sa aton sa sining nga aga kay Sir Noel Amar. Good morning. Tamyaw niya iya friend kuno si Ma'am Van and Miss Jinky. Dilagdon na sila ni Maninoy Michael, Bia Jonathan and Dennis. Good morning man kay Alex Montesa. Thank you again sa pag-share Sir Noel. Good morning. Ginapag-greet of course ni Alex M. Alex M. Na lang sa mong tawag Alex M, siya. Kay sila ni Ma'am Van and Doc Mayo sa Rochester, Minnesota, Mrs. Alvarez ang Tangob, Miss Jinky Dialagdon sa Arizona, kag Pamilya Dialagdon sa DSB. Kay Melissa Montinola, good morning man, kag shout out ko ni Sir Noel Amar, ang iya friend nga sila ni Biola and June Eras, dara sa may barangay Pahanokoy. Good morning. Kay Lito Dayap, may aga dra sa may Punta Taytay. Tita Hana Gacho Peruelo, good morning. Kaya Pretty Mahilom, good morning man. Kaya Dave Menor, good morning. Francine Nathalie Bautista, maayong aga. Kay Robert Roma, good morning. And Miss Carol Montoya, imo ihada Action Boy. Yes, Good ihada, morning, may Miss aga. Carol. Sige, ikaw naman. Sa kay Rosalina Batulak Francisco, mga agaman, nagpasalamat ko sa amon mga SB, sa amon Banwa sa La Castillana, labi na sa amon Mayor Maymay. Okay, kapasalamat siya sa mga way ko balo kung ano ang iyang ginapasalamatan. Anyway, sa kay Joseph Pacifico, watching live from Pusoy Kapihan, San Enrique. Good morning kay Rosalinda Buenafe, kag Jonald Garcia, no? Kay John Vicente, dira sa may Kapis, sa Mindan Kapis, no? May aga man dira sa imo. Dali lang kay napangita ko pa ding iba, no? Good morning man sa kumpare ni Sir Noel nga si Boy Julingo, kag Rayboy Alunan, kag iya hinablos nga si Taboy Derla. Good morning. Robert Roma, dra sa may Banwa sang Isabela. Good morning, Ged. Si Pres Dennis, Sara naman, do ka energetic siya. Mga mo ni nga mga memes ang iyang inabutang, do ka mga puno ka sang energy. Ay, true. Hindi ko din makita, ha? Dali Siyempre lang. puno ka na sang energy kay ikaw ang president sang Energy Fans Club. Yes. Kay Alangan stricto. paluya-luya siya. Kaya isa? Alangan paluya-luya siya. Hindi Stricto pa na pwede. nga presidente, hindi ka na ka dali-dali nga siling daw masulod ka daw mapamimbro ka.
may mga qualifying examination para siya. Bongga sa qualifying examination. John Vicente, good morning sa imo ha. Dra sa may hindi siya naman. Hamindan Kapis. Oo, kagaya pamilya gina-greet niyo andra sa may Barangay Carabalan, Himamaylan City. Siling ni Noel Amar niya daw, ang imo ko nung beauty is very unique, like a flower in the garden. Ay, nag-like a flower in the garden. Sa flower in the garden. Bongga, Sir Noel. Thank you, good sir Nadumduman ko na lang flower ko kay Tito Maui. Plant lang to. Plant gali. Wala to gali flower. Abi ko plant paamanan lang to. niya. Sa kay Jinky Di Alagdon, good morning kay Mr. Beboy Villasor, kag sa tanan nga mga Energy Fans Club. Sa kay Marilo Kahilig, watching from Barangay 1A sa may Banwa sa Manapla. Kag kay Maria Teresa Arangote Parpan. Hello po, pakigreet ko sa mga paryente ko diha sa Pacol, Valladolid. Good morning sa mga paryente ni Maria Teresa Arangote Parpan. May aga din sa inyo. Kag sa mga nagalantaw subong guys, pa-share sa ngamon niyo live. Di ba? Kaya para mas damo ang malabutan and of course makatamyaw man. Sige. Thank you. Ang kwento da mo amigo, tutod pa share to, no? I-share mo na nila, no? Yes, action boy. Para Share mo lang na a little effort. Effort. Ang effort may nahupaan sa eroplano. Kaagi na paan sa F-lane. Sa F-lane. Ang effort. Perfect. Sige, agid, boy, di. Kay action boy, kay Kagawad, Monet Timay and Monet Lobaton sa Silay. Yan kay Milili Oligo. Milili Oligo, yes. Good morning. Siya na actually nga patamyaw. Sa kay Brian Jonaldo, good morning man. Ano ni kay Dennis man? President sang AFC Western may East kag West na daan kay may kwandaan. Okay. Sige, standby na sa mga balita lokal. Balitang Bayan, numero 1. Action Radio Philippines Standard Time, 8 minutos sa nagaligad sa tak na alas 6. Detalya na sa aton mga balita lokal. Ginkakibot ni Bacolod City Vice Mayor Elcid Familiaran ang bagong rekomendasyon sa National Interagency Task Force nga ipaidalom sa Modified Enhanced Community Quarantine ang siyudad sa Bacolod sumugod sa Hulyo 16. Sunod kay Familiaran, nagnubo na ang COVID-19 cases ang Bacolod. Doon pa ni Familiaran, hindi na masarangan pa nga ibalik sa MSCQ ang siyudad sa Bacolod. Bagod nga madamo na ang apektado nga negosyo, madamo na naduraan sa trabaho, kag madamo naman ang nagutman. Pahayag pa ni Familiaran ang ginalauman pakuntan isang LGU nga panubuon sa Modified General Community Quarantine ang quarantine status sang siyudad. Nagalaom si Familiaran nga pamatian sang NIATF ang pag-apilan ni Bacolod City Mayor Evilio Leonardia. Ginklaro ni Familiaran nga rekomendasyon pa lamang sang NIATF ang pagpedalom sa Bacolod sa MSCQ kag wala pa sang pinal nga desisyon. Madamo sa gihapon nga ginadakop nga mga health protocol violators ang team ni Bacolod Task Force Disciplina Action Officer Wilfredo Taba Julingo. Sa interview sa Action Hotline, ginpayag sini nga may mga pumuluyo sa gihapon nga wala nagatuman sa minimum health protocol, labi na ang wala pagsuksok sang face mask. Suno kay Julingo, may mga restaurant sila nga nagakadakpan nga hindi insakto ang pagsuksok sang face mask sa mga nagaserbe, apang ila lamang ini ginasaway sa baylo nga dakpon. Suno pa kay Julingo, padayon sa gihapon ang ila pagpakigangot sa barangay kag kapulisan agud makabulig sa pagsaway sa mga pasaway. Kikitaya na nag-silti sa mga restaurant o sa mga kalandaan nga nakakalipat yung wala gamas. Isa na siling ang wala ya totally mas amo ginagin na sa itisyon ta.
Kabahin sa pagpahayag ni Bacolod Task Force Disiplina Action Officer Wilfredo Taba Gilingo. Nagdangat naman sa 111 ka personnel sa Bacolod City Police Office ang nagpositibo sa COVID-19 halin sa nagligad nga tuig. Suno kay BCPO Lieutenant Colonel David Cachumbo sa 111 ka mga COVID patients, isa na lamang ayara sa quarantine facility matapos nga nagpositibo sa swab test result sa nagligad nga semana. Ginpahig man ni Cachumbo nga nagnubo ang COVID patients ni nga mga bulan bangod sa 2-month stricto nga matikang inahimo sa tanan nga mga opisina sa kapulisan sa syudad. Madumduman sa 2 Abril, masobra 80 ka personal sa BCPO ang nagpositibo sa COVID-19 matapos ginpaydalo mo ini sa mandatory surveillance testing. Nagpanagtag sang face mask ang Bacolod City Police Office sa mga pumuluyo nga nagalapas kag wala nagasuksok sa face mask sa mga pampubliko nga lugar. Suno kay Police Major Sherlock Gabana tuyo sa mga kapulisan nga mahangpan sa mga nagalapas nga yara sa gyapon ng COVID-19 kag paday nga nagahalit sa mga pumuluyo. Ginpayag man ni Gabana nga ini nagapakita nga ang mga pulis hindi nila kontra sa bayro ilang mga abyan nga ang katuyuan makahatag proteksyon kag makaserbisyo sa tawo. Ginapademolish sa mga opisyal sa barangay ang illegal drug den nga napahamtang sa Purok Tilapia, Barangay 3 Siyudad sa Bacolod. Suno kay Barangay 3 punong Barangay Bab Asan. Ila ginaksyonan ang pangabay sa Bacolod City Police Office nga gubon ang drug den nga ginapanagiahan ni Jomar Gion alias King Kong. Matapos na ibaluan ang balay silang ginhimo nga suluyupan sang mga customer. Nagalaom si Asan nga mauntat na ang transaksyon sa illegal nga droga sa barangay. Madumduman nga sa Hulyo 9, nabungkag sa Philippine Drug Enforcement Group ang drug den ni Gion. Resulta sa pag-aresto sa siyam ka mga customers kapag kakumpiskar sa 54,000 pesos nga balor sa illegal nga droga. Nagapadayon ang pagpangita sa Bureau of Jail Management and Penology para sa duha ka mga preso nga nakapalagyo nga Sanday Francisco Ipogon kag Alejandro Montoya. Sa programa aksyon na BBB, ginpahayag ni Chief Inspector Attorney Jairus Anthony Dohelio nga may sightings ang ila personnel sa mga lugar nga ginapapanaugan sang mga eskapi apang madasig lamang ang makapalagyo bangod sa ginalegar impormasyon gikan sa grupo ang supporters sang duha. Wala man ginadula ni Dohelio ang posibilidad nga nagtukod sang bagong nga grupo sa Ipogon para sa ilang proteksyon samtang nagapanago. Mga senador gusto pa imbestigahan ang paglaptas ng troll o kung mga troll farms. Samtang pagpapili Vice Presidente ni Presidente Duterte, pamahog lamang sa kontra. Ang detalye sa mga balita national sa magbalik sang aksyon, Balitang Bayan numero 1. Sa aton mga kaaksyon nga Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siring nga Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Action Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Action Radio Bacolod, number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siring nga Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ
Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon! Sakay Jinky dira sa Phoenix, Arizona, ginatamyaw lang ang pamilya Rafaela, Di Alagdon, Nagor Apil, Torreno, Biligorio, kag Verino. Sa mga amiga niya man sa Bacolod City National High School Batch 90, kag sa college barkada siya sa Batch 95 sa Kamsi Fortune Town. Good morning sa inyo. Brian Jonaldo, nagapamasa tanang nga mati, good morning ko no, na. Bravo Sierra Delta, kag kay Victor Tugaf, Fernie Espanyola from Barangay Luputan, Cabangalan City. Vanessa Mayo, may aga or may hapon dira sa inyo. I'm at the party bus. Ay, yung party bus? Oo. Going somewhere to party. Ay, mayo no. Good morning dira kay Dr. Matt Mayo. Actually, sa Manila, may amo na sang una action, but siyempre sa buong pandemic, gin-stop. Do ka, may bayad na siya do, like, pila man, do 500 pesos. Tapos, ga road trip ka mo while no may party-party sa bus. I don't know kung amo man na itong gina-minimum van. Pero sa Manila, may yara na. May mo na siya gali? Yes. Ay, kung naka-attend yaw. Naka-attend ka na ya? Di wala eh. Nakita ko lang kaya nag-trending na siya. Dogin, feature siya sa isa ka national action boy television. So, pwede ka party. Okay. O, tigaling sa buong waay. Waay natin. Siyempre, pandemic mo nga. Kag wala iya sang may siyang social distancing, di mo da kay tiara mo sa bus na nga, no? Yes. Kay Nonoy Villanueva, good morning Bacolod. Watching from Shangri-La Hotel, Manila. Quarantine facility. Ay, na-quarantine. Pongga, Sa kanya sa Crosima ni siya. Oo, sa Shangri-La, wala yung quarantine. Simple lang quarantine, no? Sa Shangri-La Hotel. Doon yung Shangri-La ni man, Edsagro ay. What lang. Basta, sige lang mungin na, si man ni Guro Sinunoy mo, pag, kung ano yung protocol mo, nga mag-quarantine ka anay, for 10 days, nila. Correct. Rochelle Fulgencio Susana, good morning mandara sa imo. Good morning, mga action boy, kay Sir Binong 70. Rasi Binong? Yes. Bago lang sa kaulohot, Guro, kay way sa katultol, Guro, sampay sa katuan niya. Gani man. Ano itong natabo sa way pagyapon na nga ito nga? Wala, pagali. Aragi siya, wala ka may ginapag-greet siya. Si Encarnacion, si Encarnacion Biler Amarante. Good morning. Umaagwangan niya ni. Ugagan niya ni si Encarnacion. Kag si Tiay Aida Gamen. Tiay Aida, good morning mandira sa imo. Si Tiay Aida ni Guro mga 30 anyos na may lakita na ni. Away ka mo kita ay. Taga din sila. Taga bago eh. Di nga 30 anyos, ikaw mo kita ay. Taga pirmi ka man sa bago. Di kay laulain namon bala nga napulian lason sa una. Sa una sang una namon di balay daw dira kami lapitay. So wala ka na nag-visit sa una nyo nga balay. Why naman to? Ay, why na why na gali? Na-sold na? Why na to na? Why na to? Why na to? Ito mga buildings na to sa mga to. Okay. Sige. Riala George. Pag-greet lang sa familia Riala sa Victoria City, no? Dira kay amigo ko ABC President bala, Ed Pregua sa may Banwasang Isabela. Good morning mandara sa imo kapitan. No? Morning. ABC President. Nag-message si Sir action boy Awin Torres. Good morning kuno sa aton dia. Yes. Good morning manda sa imo sir sa Banwasang Hinubaan. Sa may Fukuda Machi. Yes. Makapamasyar gid kami da sa imo migo no? Sa kay Phil Alonsagay, good morning man. Kag kay Ma'am Eleanor Fukuda. May aga dira sa Tokyo, Japan. No? Russell Gomez, may aga man. Hambal ni Sir Bino, ang balay ninyo kuno sa una alagyan sa taglugar. Ay, Araw-araw ka naman imo ya taglugar. taglugar. Balo ka mo nga balay sa una mo ni tapos kung magkadto ka to sa ulunan, makikita ka ni paan bla. Kilala ka sang kanipaan ni pa? Oo, ang sa mga bahay kubo na. Do kanipaan to bas dalom. Oo. Do ay na to yung tao, do kwa na to mo do sa simpo ka mo to masling ka blang
Do may mga tamawo, may mga muna sa dito sa undhan namon. Dumaga pang bagat. Tio na, ti daw alagyan. Basi si Sir Binong malangga pang bagat sa inyo. Gani man. Kalain sing pang bagat, no? Pang bagat. Smart Tadeo Salcedo, good morning dira sa may Tanza, Cavite. Kag kay Ray Barioga man, maayong aga sa imo. Sa kay Virgil Legaspi Coloso, good morning dira sa Bago City, no? Panglaki po din mga classmate ko, si Teresa Lina Hakayaw, si Jean Buerom. Matyaga ko, hindi sila katultol, kung di takatuan mo. Si Jean Buerom, si Grace Ibarra, no? Maayong aga lang dira sa inyo, no? Kag sa kay Kagawad Ulay Abalahon, dira sa may Barangay Kabog, good morning man. Okay. Atin sakto nagsendor sa imo ng party bus gali. Do bus na siya nga may party. Bus ko may party. Kasi Bus na siya gali nga may party. Amo ng party bus. Basta do ka nice dito action ba? Bako gay pagpa Manila ko i-try ta na bib. I-try ta na bib. Gali do na abtan pandemic. Kasi malibot na siya. Do ka may ruta lang action boy nga kon diin. Tapos mga party kaga party ka mo da. Drinks. Drinks. Bus, Na mga cocktail guro nga types of party, no? Do ka ano na, basta may ano na siya, may entrance fee, then amo na din, do ka ano din tanan. Dala na din tanan. Ang road trip, ang drinks and everything. Go with Okay. everything. Ayun, no? Oo. May mo man na diguro sa Bacolod dahil magtapos ang pandemya. Abi pa ngayo to bus kay nanay ano. Kay ay, mami Tita mo, Olive. ano? Tita Olive. Abi ko mami mo na siya Tita. tita gali. Tita Olive. Sige, Ah, i-message ko siya. Standby sa aton mga balita national. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling nga Facebook page pagiya sa Action Radio Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang ninsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Action Radio Philippines Standard Time, las 6:24. Sa detalye na sang mga balita nasyonal. Mayoriya sa mga senador ang luyag pa maimbestigahan ang paglaptas ng troll farms ng idelegar ginapunduhan sang gobyerno. Sunod kay Senator Risa Hontiveros, hindi dapat paggamito ng kwarta sa mga tao para sa pagpalaptas ng sala nga impormasyon. Nagaparawagan naman si Senator Joel Villanueva sa tanan ng partido politikal sa pungsod nga ikondenar ang mga troll farms. Sunod kay Villanueva, ang ginaorganisa nga trolls ang armas para sa mass destruction. Nagsumiter naman sang resolusyon si Senator Francis Pangilinan nga nagapangabay nga imbestigahan sa natundan nga komitiba sa Senado ang idelegar ginabayran sang gobyerno para magpalaptas ang sala nga impormasyon.
Sa pinakauna nga kagaynan, ginako ni Presidente Rodrigo Duterte nga pamahog lamang niya sa kontra ang pagpahayag sa interes nga magpapili sa pagka-vice presidente sa 2022 national elections. Sa pangsunod sa presidente, mas makapaayo kung lantawon ana ang sitwasyon sa politika sa masunod nga eleksyon. Kung makapaayo sa pungsod ang pagpapili nga vice presidente, pagahimuon niya ini kag kung hindi man, hindi niya ini pagdayunon kadungan sa paghambal nga pag-usik lamang inisang oras. Una na ang nagpatigayon sang pagsinapol ang PDP laban nga nagainganyo kay Presidente Duterte nga magpapili nga vice presidente sa masunod nga eleksyon. Ginboltedahan naman sang Malacanang si Anay Foreign Affairs Secretary Albert Del Rosario matapos sinigin pahayag nga nagluib si Presidente Rodrigo Duterte sa konstitusyon bagod ginpawalaan lang sini ang 2015 arbitral ruling angot sa West Philippine Sea nga pabor sa Pilipinas. Suno kay Presidential Spokesperson Harry Roque, si Del Rosario matud nga traidor, rason nga nadula sa Pilipinas ang Scarborough Shoal. Ginpahayag man ni Roque nga si Del Rosario ang naghatag sang teritoryo sa Pilipinas sa China. Kag suno pa diri tubtob wala ini sang napakita nga teritoryo ang ipanghatag ni Duterte, dapat ini nga maghipos. Giningganyo man ni Roque ang iban pa nga mga abogado kag grupo nga tun-an ang legal nga salabton ni Del Rosario sa pag-surrender sa Scarborough Shoal sa China. Ginapahipos sa karon ni Energy Secretary kag PDP Laban Vice Chairman Alfonso Cusi si Senator Manny Pacquiao nga nagapungko bilang presidente sang partido. Suno kay Cusi, mas maayo nga maghipos na lamang ang senador kung hindi sila mapamatud-an ang alegasyon nga korupsyon sa gobyerno. Patag ni Cusi, makadismaya ang ginhimo ni Pacquiao nga mga akusasyon tungod bilang senador, kinahanglan responsable ini sa iya mga aksyon. Ginpasiguro ni Cusi nga handa siya sabto ng mga alegasyon sang senador. Una diri ginakusahan ni Pacquiao ang Department of Energy bangod sa pila ka market operation nga ginpahayag ila ginaimbestigahan sa karon. Naglambot sa 4.2 milyones ka pamilya ang nga Pinoy ang naka-eksperyensya sa involuntary hunger sa nakaligad nga 3 ka bulan kasunod nga ang hunger rate sa Pilipinas ang nagsaka. Ginapakita sa Social Weather Station Survey nga 16.8% sang pamilya nga Pinoy ang nag-eksperyensya sang gutom bangod sa kakulang sa pagkaon sa nakaligad nga 3 ka bulan. Ang datos sang Mayo 2021 mas mataas ini sa 0.8%. Ikumpara sang 2020 nga ang hunger rate yara lang sa 16%. Sa 16.8% hunger rate, 14.1% kung 3.6 milyones ka pamilya ang naka-eksperyensya sang moderate hunger, kag 2.7% kung mga kapin sa 674,000 ang nag-eksperyensya sang severe hunger. Liwat nga ginpandaman sang Estados Unidos ang China nga hindi magpasilabot sa South China Sea kag anuman nga pag-atake sa Philippine Armed Forces nga mag-aapekto sa 1951 Mutual Defense Treaty. Ini ang ginpahayag ni US Secretary of State Anthony Blinken sa pagdumdum sa ikalimang-katuig anibersaryo sa 2016 Permanent Court of Arbitration nga nagabasura sa claims ng China nga 9-dash line sa South China Sea. Ang nasambit ng desisyon ang wala ginakilala sa China. Nasaad sa Article 4 sa 70-year-old defense nga kung nabutang sa katalagman ang kalwasan kag katawhayan sang duha ka pungsod magabuligay ang mga ini. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:28. Sa aton mga ka-aksyon, boost your digestion with Bakit kailangang magpabakuna? Dira kay Levi Lacorte, mga agaman, kag Florencia Villacampa. Rodelyn Alvarez Bayabado, good morning man. Kag kay Tito mo Romel Gallo. Ari na siya. Nag-abot na siya kahapon. Welcome back, Tito. Romel Gallo. Kay Manang Christy Carapol Javier Tanatang sa San Enrique, good morning. Sige, Jocelyn Song Comedia, mga agaman. Standby na kita sa action report, second portion. Upod action, Fred Salanga. Balikay kita sa Action Balita Morning Edition. Upod gyapon sa inyong news team. Action Dorel Cabal. Kag-action Boy Duran. Una sa balita, una sa action. Sa Bacolod Action Radio. Manila,
Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio!